Mga kapuso, dismissed police personnel arestado bangod sa ginaligara pagpangawat sang motorsiklo sa Bacolod City. Si Aileen Pedreso nakatutok. Sa siningal Laragway, makita nga nagahapa samtang ginapalibutan sang kapulisan ng iningal lalaki. Siya mo si alias Wed, 46 anyos, ang ginatudlo nagkawat sang motorsiklo sa isa ka residente sang barangay Kabug, Bacolod City. Suno sa kapulisan, ang tag-iya mismo ang nakatukib nga wala ng iya motorsiklo sa gwa sang iya balay. Ara na sa sulod balay ang owner, ang biktima. Then nakibot siya nga gulpi lang nagandar, may nagandar nga motor sa yati sa gwa ng sang balay niya bla. So bilayon sa nagtamba kay balaan niya nga motor niya ara malanda gaano ginapark. So Giliyon ini nga nagpangayos ng bulig sa gwardya rason nga nakareport sila sa kapulisan kag nadakpa ng sospek. Na-recover man ang motorsiklo nga ginkawata. Sang ginpakikangutan sa news team, ginpanginwala sang sospek na si alias Wen ang aligasyon. Kaya kung nabilin sa din lagan ako yung nagasin. Ikaw ginagas. Pero wala, hindi ikaw. Hindi mo. Tingin ako na yung motor na mga tanin, hindi ako naglagan, drive na motor. Apang sunod sa kapulisan, anad na sa pagpangawat ang sospek nga nahibaluan gin-dismiss sa serbisyo bilang pulis ng 2016. Na-assign ko ini sadto sa BCPO kag may mga kaso nga carnapping kag physical injury. makita man dito nga do may idea or expert sa motor kung wala ka modus nga magpangawat sang motor, hindi ka man ito magkalabot sa isa ka subdivision naman ba nato ng PNP. Wala ginatolerar ang mga bad doings, especially on service ka mo na gani na-dismiss na siya. Napasakaan ini sang reklamo nga paglapas ng Anti-Carnapping Act of 2016. Wala na naghatag sang pahayag ang tag-iya sang motorsiklo. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.